Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng aksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Piri lang sa Aksyon Radyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Radyo! Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radyo! Action Reports, Afternoon Edition. Today is Thursday, Webes kita mga ka-aksyon nga presentation, Hunyo 30, tuig 2022. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. May nga po mga ka-aksyon, kung balikan ang ato naman nga kasaysayan diri sa Pungsod, Pilipinas. Ang man nga adlaw, June 30 mga ka-aksyon, sa itong 1992, Diri makakson kag nagsugod ang pagpadigayon sang inaugurasyon para naman sa mga pungko nga presidente kag vice-presidente sang pungsod Pilipinas. Ang pinakauna nga presidente makakson nga nagpadigayon sang inauguration o kon pagpanumpa sa pungsod Pilipinas amo makakson si Anay President Fidel V. Ramos. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo! Sa muman nga adlaw mga ka-aksyon, June 30, 2022, naghatag sang iya inaugural address si former President Fidel V. Ramos kag ining inauguration ang ginpadigayon dito naman sa Quirino Grandstand sa may Manila. That's June 30, 1992. Pinakauna na maka-aksyon nga inauguration nga ginhiwat June 30. Ining June 30 nga ini nabutang man base sa 1987 Constitution nga dapat ra nga adlaw udto impunto alas 12 ang takna sang udto June 30 dapat magpanumpa na ang mga pungko nga bago nga presidente sang pungsod Pilipinas. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Mga ka-aksyon, diri ang inaugural address ni former President Fidel V. Ramos ang may titulo To Win the Future. Bilang gamay lang nga background ang inaugurasyon sang presidente sang Republika sang Pilipinas mga ka-aksyon nga ginahiwat kada June 30. Ini isa ka seremonya nga nagasugod o kung nagapatimaan abi no sang pagtapos sang 6-year term sang presidente kag pagsugod man sang bag-o nga presidente sang Pilipinas nga ginakabig bilang head sang ato naman nga estado kag head sang gobyerno. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radyo! Ang inauguration mga ka-aksyon base sa 1987 Constitution na gina-perform kada Hunyo 30 kay bangod sa idalom sang daan nga konstitusyon ng 1935 Constitution. Ang adlaw mga ka-aksyon gintalana nila supposedly is December 30. O galing sang ulihi mga ka-aksyon ini nagsanto man sa selebrasyon sang ginatawag nga Rizal Day. Ang last nga inauguration nga ginapatuman sa daan nga schedule nga December 30. Amo ning December 30, 1969, amo na mga ka-aksyon ang pagpatigayon sang pagpanumpa
sang anay presidente nga si Ferdinand Marcos Sr. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Subong mga kaaksyon ang nagpanumpa subong adlaw ika-17 nga presidente sang Pilipinas. Walay liwan Marcos gyapon. Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Pero mga kaaksyon, ang inaugurasyon lamang o kung inauguration element nga ginamando sa konstitusyon nga dapat ang president-elect magapanumpa mga kaaksyon o kung magahimos ang affirmation before that person nga antes pa man siya magpangalagad bilang presidente kung sa idalom sang opisina sang presidente sang pungsod ng Pilipinas. Aksyon Radio. Pero mga kaaksyon sa nakaligad ng mga tinuig madamo man sa mga unofficial tradition ang nagsulod kagin patuman ilabi na sa tion sang inaugurasyon. Balin sa isa ka simpleng oath-taking ceremony tubtob isa ka day-long event kalakip diri mga parada, mga pagsinapol kag may harap pag mga kaaksyon ball o kuna pagtililipon sa gabi kag dululungan nga magpanyapon ng presidente kaupod sampila nila kag ginimbitaran nga mga dinapit nga bisita mga kaaksyon. Sa subong, the new president is to be inaugurated sa udto sa June 30 base mga kaaksyon sa mandato sa 1987 Constitution. Kubalikan natin pag mga kasaysayan, ang pinakaunang nga presidente nga si Emilio Aguinaldo ang gininaugurahan Enero 23, 1899. Samtang mga presidente naman sa idalom sa 1935 Constitution ang gininaugurahan sa udto sang Rizal Day na December 30 mga kaaksyon. Kag duwagid lamang ka mga presidente ang wala iya gininaugurahan sang December 30 sang ginapatuman pa ang 1935 Constitution. Sila ni Sergio Osmeña kag si Manuel Rojas. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Si Ferdinand Marcos man mga kaaksyon Sr. ang nagliwat sang inauguration date kag amo ning ginasunod naton subong nga June 30. Kung sa diin ang iya diri nga mga successors naman niya gininagurahan sa ibang nga adlaw like si Corazon Aquino and si Gloria Macapagal Arroyo gininagurahan ni sila February 25, 1986 kag January 20. Kay Gloria gininagurahan sa indi na June 30 mga kaaksyon bangod matapos ginimpeach si anay presidente Joseph Estrada sa ang nagbulos sa tunga-tunga sang termino ni Estrada. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Si Aquino naman mga kaaksyon, ang Benigno Aquino III ang nagpanumpa agad sa adlaw sang Hunyo 30 tuig 2016. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Maayong hapon mga kaaksyon, akong inyo alagad sa kanginan Aksyon Jan Diaz kag welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radio. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Aksyon Radio. Nanob lamang ang balita nga dapat niyo bantayan diri sa atong pagpangalaga diri man sa atong matatuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ito naman nga mga headline number 1. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Goodbye Bing, welcome Albi Benitez. Kay subong auto makaakson, nagbiya na sa iyang pwesto ang longest serving mayor sa Bacolod City nga si former Mayor Bing Leonardia. Subong man nga adlaw, nagsugod na ang pagpungko sang bagong administrasyon sa sudad sang Bacolod. Amo ning mga kaaksyon ng administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Aksyon Radio. Sa ito naman nga headline number 2. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Turnover sa mga dokumento sang local government units, ginpatigayon sa Bacolod City Government Center. Kainas ang aga. Hoy, mga dokumento kompleto. Kung basihan ng listahan nga gina-require sang Department of the Interior in Local Government. Kag base man sa Memorandum Circular 2022-29. Apang kampo ni Mayor Albi Benitez nagpayag nga may ginapangita pagid sila nga iban pagid nga mga listahan. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Sa aton headline number 3,
mga kongresista nga katapos ang Makabayan Block nagsapol na angot sa plano nga pagbalik sang Negros Island Region ng NIR sa pagsunod sang Marcos administration. Hoy, sikihor dako ang posibilidad nga malakip sa NIR suno kay Congressman Greg Gasataya. Aksyon Radyo. Kabangkalan City Mayor Pedro Saico kag sila'y City Mayor Mark Goles nagpasalamat sa mga pumuluyo nga nagsuporta sa ilang administrasyon. Si Saico Aksyon ang kinbusla na ni Mayor Benji Miranda bilang alkalde sa siyudad sang Kabangkalan, samtang si Judith Gallego naman among magabulos sa kay Goles sa pagka-alkalde sa siyudad sang Silay. Aksyon Radyo. Sa ito naman yung headline number 5. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Kapulisan nagpahandan sa publiko nga ginausisa pang impormasyon kag background sa mga persona nga nagasungka sa otoridad kag nagasiling nga sila kuno anay nga mga rebelde. Kay sunod diri sa Nokpo nga wala gilayon ginakilala kag ginatagan sa benepisyo ang nagasungka sa kapulisan kay iban ginaabusaran. Aksyon Radyo. Sa ito naman nga headline number 5, isa ka high value individual nakuwaan sa masobra 300,000 pesos nga balor sang shabu sa ginpadigay nga buy-bust operation sa sudad sang Silay. Oy, sospetsado madanlog ko nga drug pusher bangod nga Enero pa ginabantayan na sang kapulisan galing kay daw hindi gid madakpan. Aksyon Radyo. Sa ito naman nga headline number 7, pagkilala sa duha ka magin aligar motor riding in tandem suspect nga responsable sa pagpatay sa anay kagawad sa banwas sang San Enrique nagapadayon pa tubtob sa karon kalakip na ang investigasyon. Aksyon Radyo. Pagpanumpa naman ni President Ferdinand Marcos Jr. ginsugata sang hublag protesta gikan sa mga progresibo nga grupo sa idalom sang Bayan Negros. Panawagan sang grupo sa administrasyon ni PBBM kakasuna ang red tagging kag pamatay sa grupo sang mga aktivista. Aksyon Radyo. Balita naman gikan sa City Hall ikadulong ni Aksyon Art ay hupon. Talatapan sang tanan ng mga konsyal sa Bacolod ho, plastado na. Antes pa man ang Hunyo 30 sang udto kaina sa pag-asyom sang bag-o nga administrasyon. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Kag sa ito naman ng mga balita nasyonal, Pamilya Marcos balik na sa Malacanang matapos nagpanumpa si BBM bilang ika-17 nga presidente sang pungsod Pilipinas. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Samtang President Bongbong Marcos kumpiyansa nga makahatag sang reforma si Vice President Sara Duterte nga mo magapungko biglang DepEd Secretary sa Education System sang Pilipinas. Aksyon Reports, Afternoon Edition. President Marcos nagpasiguro man nga aktuhan ang kakulangan sa COVID-19 response sang gobyerno. Kag incoming Defense Department Officer in Charge, Undersecretary Faustino, nagpositibo sa COVID-19. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa atong pagpangalagad. Ining Aksyon Reports Afternoon Edition. Webis kita ka presentation Hunyo 30, tuig 2022. Subong adlaw mga ka-aksyon, iwat na makita mga dulong sa inyo sa pinakamabago mga dalagko nga mga balita nga natipon sa aton mga aksyon unit reporters. Aton nato aksyon patrol reporter, kaupod naton sining hapon si Aksyon Zil Minardo. Back to back sa piloto sa patrol aksyon Nino Bugina. Padayon man ang aton pagbantay sang pinakauli nga mga balita nasyonal. Balita International Flash Report, kag breaking news. Upod naton si Aksyon Dale Salazar sa News Center. Di naman sa Studio A sa aton mga master control sa aton technical side, upod naton ang puwersa ni Aksyon Oliver Pason kag Aksyon El Rey Dotilios. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kanginan,
Tubtog kita alas 6 ang tak na subunggid lamang gabi. Ako naman si Aksyon John Diaz. Kag welcome na welcome sa liwat sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:07 na. Hindi na kita maguyang pasang tiyempo'y balo nato ng pinakulagang sitwasyon sa palibot sa sulad siyang Bacolod. Check naton kamusta dira sa Bacolod City Government Center. Kaya na digto kita nagalin do amat-amat na gidman nga nagaplastar ang kag nagapreparar ining local government sa Bacolod sa patigayunon nga inaugurasyon sa mga bagong opisyalis sang Bacolod mga kaaksyon. Buwas sila ya natapos na ang sa nasyonal pero ang local din naton sa Bacolod buwas nga adlaw pa magapatigayon sang inauguration. Kaya giban pagin mga kaaksyon nga sitwasyon sa Bacolod, hibalo nato po naton sa patrol si Aksyon Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Zil, mayang hapon. Aksyon dyan, maayong hapon. Yan, sorry, kita diriya sa Maya Central Market. Ayun, aksyon dyan, no? Kung hindi makita nato, no? Ang mga tao, diya sa mga kauturan, daw busy. Gid sila, no? Kasubong mo kung di ka busy sa Maya Central Market, ang ilang nga panindahan. Siya mo man ka busy ang mga empleyado dito yan sa may New Government Center o kung sa may Bacolod City Government Center, aksyon dyan. Ay, kakabalo na Aksyon Zil, kabalo ko nga busy dira sa NGC. Ay, rather sa may downtown area. Because today is Mother's Day. Ano na subong? Today is Mother's Day. Kay 30 ka ba subong? Today is Sweldo Day. Today is payday nga na. No? Kay katapusan nga adlaw sa Hunyo, sako gina ang downtown. Nila binasa nagapamalaklon, nagapangumpra. No? Pero tigada da ang sinumbali sa mga tao sa may downtown area. Yan, na si Judith kay si Juna. Isa pa nagalik yan mo nagalik ang disgrasya. Kay gahulat-ulat din sila nga doa. Nakanda na ganyan si Judith kay si Juna. Balantayan so, na. Ganit subong no, sa may NGC, dira action dyan, no, nakita nato na dito kung ano nakako, kagrabe ang preparasyon sini, no, sa mga natungdan dito para sa inaugurasyon ng buwas, no, ni Mayor elect RB Benitez kasubong man sa ibang opisyalis no, sa Bacolod City action dyan. No, sa bahin sini sa mga medical response, sa ila sini nga mga dekorasyon action dyan, no, kasubong man sa syempre kung may mga inaugurasyon niya action dyan, may kaon ginayo. Oo, tayo mga catering services ato naman to kagina, no, handa man isang ilang pwesto dira sa may Bacolod City ako na sa may BGC ground action na dyan, no? So subong makita nato na dito kung paano man sila binurigay sa presensya man, no, kaga sa budig man sa pag-secure sa isang area sa mga kapulisan action dyan. Kasi was no, alas 4 sa nahibaluan naton patigayunon ini ang inaugurasyon niya mga alas 4 sa hapon, no? Sa buwas nga adlaw. Aksyon Zil, ano na itong naplastar subong? Aksyon Zil, may mga platform na, may mga canopy na. Ano tong sitwasyon? Sarado ng NGC? Ano man? Bayara na baral action dyan, no, magpasulod, hindi na pwede ka parking sinisusulod. Ang mga salakyan nga gusto maglagaw, subong gabi, no, ara na lang sila sa ground. Kaya nakaplastar na ini ang mga canopy, kung sabihin niya, no, magpungko dira ang mga bisita, kasubong man nga ginaplastar na ang mga lights sini action dyan, no, alignment sini sa paghahiwato ng buwas nga inaugurasyon. No. So, Din gid hasta action Zil ang baral. Diri gid sa may palibot gid ka NGC or dalang dampe sa maentablado nga himuon nila sa fasad. Sa palibot sang NGC action dyan, bali ang wala lang sa bilog nga fountain kung madumduman sa balas ng pag-COVID-19 ang baral na ginubra amo man na siya kalapad ang scope action dyan nga ginbutangan man baral. Subong no sa para buwas. So kay bot silingon sini most probably no invitation no entry na naman eh. Yes, so may gitna posibilidad action dyan, no? Luwas na lang siguro sa mga media kasi kung may ID sila action dyan, no? Nga kung wala sila invitation, kung may ID lang sila i-present, kilala man sa mga organizers, so ang media makatulog. Pero ini ang mga iba na mga tao kung wala invitation action dyan, no? So hindi sila siguro kasulod kay para man sa security action dyan, no? Sa
gayunon was nga activity yan sa nasambit nga inaugurasyon action dyan. Oh, most likely amo ginamatabo and wala labot sina dira naka-standby naman siguro mga K9 units. Wala pa ko dito kanina may nakita sa nga pagkadto ko. Pero kanina nag-check ko ng mga 49 ka K9 units no ang nag-check sa may bugos nga Bacolod City Government Yes, Center yes. action dyan. Okay, kagina sa nga to mga around 12 noon or before gani 12 noon do galibot ang mga K9 gina-check nila mga offices, gina-check nila Action Zil ang area mismo. Medyo ga feedback Action Zil. May gasulod nga doga no. Anyway, tiyan mo na Action Zil dira sa sitwasyon sa NJC sa mga hapon. Oo, yes, action dyan, no? Kaga, inigali action dyan, no? Talakayon, tani ang sabahin, dira sa may Lupesay na, bala? No, ipabalo tala ni, kaya may ara dito, pag idya action dyan, no, nga linya sa nga tubig, iya kabasiwa ni suno sang mga residente to, nga daw na anhan sang jackhammer, ni ba nang ginabuo-buo sa dalan action dyan, kaya daw na lang pusan, guro nila, sanay kaga nalabyan, so, ang sabahin sini sa mga residente dira sa Waya Lopez High na sa tubanggit sa nga Bureau of Fire Protection na Lopez High na substation nga gakabalaka man sila kay ginabayran ni ang tubig. So alin pa to kagina action dyan ang tagas. Again, Action Zil, that is Lopez High. Ano nga barangay na sakop man? Lopez High na action ninyo. Ano sa nga barangay, 27, 28, din tampi sa may Burgo. Atubang substation, dira sa may Burgos, ayon action dyan. Okay, lapit sa may Bangka Patso? Yes, magasunod ka sa may Lusuryaga nga bala sa patio na sa tunga-tunga sa nga atubang gini mismo yung action dyan sa nga Lopez High na nga Bureau of Fire Protection. Okay, so dra sa Villamonte na nga sakop. Oo, yes. Isa rin ka problema kay may gina-bracket nga mga projects sa dalanon. Pero supposedly, tari this should be part of the study mong para malikawan lang hindi malabot sang jackhammer na. Amo nang ginaubaga pang bungkal sa dalan. Amo na problema nga kadalahig nila away ni nila natun-an really proper coordination sa basiwa makumo usik ni Action Zil kada usik niyang konsumidor niya nagabayad sang tubig. Oo, sa pagkita ko sa gani ginaksyon dyan, daw sobra na guro 5 container ang nausek, nga daw isa nakadram damo, na mugadanaw-danaw na ang dalan sini. So pag-check nato na dito yaksyon dyan, kadako lang sini sa nga buho sa nga tubo, nga grabe na sini ang tagas siya sa nga tubig, no? Which is nareklamo with the residente ka gina panawagan, no? Sa kung sino ni o kaniya kabasiwa, maninga linya sa nga tubig action dyan, no nga pwede makadtuan nila. Kad kung sa makitaan ko to kagina action dyan, ini ang semento bala nga kadira na lubong si ang tubo ni peace na magit action dyan. So, sa labay-labay, naguro sa mga salakyan, kaya naiguan pa sa jackhammer, kinabuslot din. Kumbaga, ginanamin mo Action Zil, ni peace ang gintabon sa tubo. May peace action dyan. Dapat supposedly, make sure na nila nga damol-damol manada kag bisan pa yung nagtrabaho na mo nagwai naman ito kung wala ka nalabot ka kadyak camera nalabalaan nga nipis na naman ang semento nga gintabon na nila sa kay dapat daw gahams lang style nga itabo nila kay para mabalaan dira nga may tubo na dagali kay kung may flatten mo malangan nipis dasi gid say mag-slot action dyan. Actually kay ito supposedly hindi kita dapat gid man hams kay wala na gina-allowed sa mga public road or sa mga major road. Ang ano naman data gin dalom-dalom man ang kotkot kay gin panubuan gin dalom gitong tubo kag isa pa ang brother yung gagamit sa jackhammer kay balong may tubo data gin lulilikawan mo man na. No, bira ka lang. Hindi sa mabalaan action dyan yung may tubo. Amo na gani kulang kasi sila sa coordination. Kaya dati nag-coordinate sila sa mga government agencies like mga service provider, ang basiwa, mangkot di mo obra kami dalan de, may matandog na di nga tubo kun wala, mambas labi may matandog na nga tubo, titudlo sa amon kun diin para mabalaan amon kay kun mahimo likawan amon pero hindi mamla atrasar ang serbisyo sa tubig sa konsumidor. Kaya mo gagatabo kaysa amo na kulang sa coordination action sila. Oo, kada dito ang area ba action dyan, wala man sa mga buho-buho, kasi accidentally, balang nahanan sa jackhammer na dapat tanaw ko action dyan, wala sang buho-buho. Ang amo lang gito ang ila, sini nga sunod dito sa mga residente nga na daw natapakan ni kuno sa nga salakyan, no, kada sang jackhammer. Kaya wala man tayo may ginakayo, dara ayon nga dalan sa punta, pa niya sa nga barangay Villamonte, dito sa may BS Aquino Drive ayon, ang ginkayo. Pero sa may Lopez High na yun dyan, wala man sa may ginakayo nga dalan sini. So, amo na action dyan, no? Ginapanawagan ta lang, ati kay uho nila ang
dapat kay uho na dito kay kanugon sa nga tubig nga nag-take action dyan. So ginabayran na isang aton nga mga kauturan. So action dyan, ari kita diri subong mo sa Mayo Libertad, public market, no? Kung nga makita naton si kanay-kanay di ang lakat sa nga salakyan, kasi kung makita ang tao mga kauturan, payday, gadya sana all may sildo na. So subong action dyan, no? Ang aton nga tiyempo mandri sa Maya syudad sa Bacolod, nagagulo-galon pero mapaang ang tiyempo yan, no? Kanang temperatura diri. So for action dyan, wala pa sa nga major incident nga nagyunta diri sa syudad sa amo sini nga oras na halina kagina. Action dyan, observation report gikan sa patrol ni si Aksyon Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat sa report ni Aksyon Zil Minardo sa Patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Subong hapon mga ka-aksyon or kay nasang udto, nagpanigayon sang inauguration si President Bongbong Marcos Jr. And amuman nga tion mga ka-aksyon opisyal nga nagpanaog sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte. I-play ko mga ka-aksyon ang pila ka mga highlights ng speech ni President BBM para sa iban nga wala makabati sa kaina. Ini mga pili mga ka-aksyon nga portion sang iya nga talumpati na panawag ni lamong o kung iyabing mensahe sa publiko ang iya nga inaugural address sa ginpatigayon nga inauguration kay nasang udto dala sa may National Museum mga ka-aksyon. When my call for unity started to resonate with you, it did so because it echoed your yearnings, mirrored your sentiments, and expressed your hopes for family, for country, and for a better future. That is why it reverberated and amplified as it did, to deliver the biggest electoral mandate in the history of Philippine democracy. By your vote, you rejected the politics of division. I offended none of my rivals in this campaign. I listened instead to what they were saying. And I saw little incompatibility with my own ideas about jobs, fair wages, personal safety, and national strength, and ending want in a land of plenty. I believe that if we but focus on the work at hand and the work that will come to hand, we will go very far under my watch. You believe that too. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. I was not the instrument of change. You were that. You made it happen. I am now. You picked me to be your servant, to enable changes to benefit all. I fully understand the gravity of the responsibility that you put on my shoulders. I do not take it lightly, but I am ready for the task. I will need your help. I want to rely on it. But rest assured, I do not predicate success on the wide cooperation that's needed. I will get it done. We will be presenting the public with a comprehensive infrastructure plan. 6 years could be just about enough time. No part of our country will be neglected. Progress will be made wherever there are Filipinos, so no investment is wasted. And bigger is not always better, but there's something to be said for economies of scale. Foremost in my heart and in my mind, the debt of gratitude I owe you for the honor and responsibility that you have conferred on me. Whatever is in a person to make changes for the better of others, I lay before you now in my commitment. I will try to spare you. You have your other responsibilities to carry. But I will not spare myself
from shedding the last bead of sweat or giving the last ounce of courage and sacrifice. And if you ask me why I am so confident of the future, I will answer you simply that I have 110 million reasons to start with. Such is my faith in the Filipino. The sun also rises like it did today and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our world. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:23 na. Sa aton nga pagbalik mga kaaksyon, magakuha kita sang reaksyon sa pila ka mga grupo diri sa may syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Angot sa mensahe naman nga ginaplastar ni President Bongbong Marcos Jr. sa pumuluyong Pilipinhon sa iyagin patigayon nga inauguration kay nasang udto dra sa National Museum. Kung inyo nabatian, wala gyapon ginakarimtan ni President Bongbong Marcos ang mensahe sang paghiliusa o kung ang pagkakaisa kag pagkakaisa. May iban pagiging punto nga yadirigin patpata karon aton pagabalikan ang pinaka mga konteksto sa sining nga maminsay mga kaaksyon sa aton nga pagbalik diri sa gihapon sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Pero mga kaaksyon, ang regular nga pag-supplement sa Life Extension Vitamin D3 ang may dako nga mabuti. Kinahigugma ko ikaw. Kinahigugma ko man ikaw. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Enero 23, 1899, ang adlaw nga gininagurahan si Emilio Aguinaldo bilang pinakauna nga presidente sang Pilipinas. Sa amuman nga adlaw, formal nga gintukod ang pinakauna nga Republika sang Pilipinas. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. With the full attributes of a state, 3 branches of government, a constitution, and territory under the authority of a government with an army. 123 katuig ang nakalikan, magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Si President-elect
Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isa ka maragtason nga tion sa Pilipinas sa paghatag sa ikaduhang nga kahigayunan para sa pamilya Marcos nga makabalik sa Malacañang matapos ang kontrobersyal nga pagpangalagad sang amay nga si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. nga amo ang nagdeklarar sang martial law sa 1972. Emilio Aguinaldo, Manuel Quezon, Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Rojas, Elpidio Quirino, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, Ferdinand Marcos Sr., Corazon Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Benigno Aquino III, Rodrigo Duterte, kag subong magapanugpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan ang kabugusan nga sitwasyon sa inaugurasyon na dari lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Balita espesyal! Boy, sa mga aton balita special, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, Direction Boy. Layi, sa Canada. Ang Canadian Radio, Action Boy, dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa ato, may mamanta na. May ang para sa mga FM station naton. Required na sila, OPM. Ang required na sila nga may certain time slot. Nga dapat i-play nila ang OPM. Yes. Tiyan mo man ito sa Canada. Okay. Ang next Action Boy. Maana ka. Sino nga ito? Si Bublé, Michael Bublé. Ano nga ng mga music man? Ng lipat ko. Lipat ko. May... Basta ka madansi. And until I look at you, I don't pretend. Basta doon ka mga masauot-sauot, tanay mga music. And in this crazy love. Dancing Queen ni Yaya. Ha? Sabat. Crazy time, it's you. You make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo Wilda Papen? Lunes. Kanidyan lang ta po. Kanidyan. Abi ko na. Uy, sino to? Abi ko man mo daw kay Milda Papen. Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali Celine Dion. Sakto, sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man Si Eric Tenerife na nag- Perfect. Ano sila ko sa sultan blang. Tan. Na iyan na mga kanta. Sway gali ton, chaktan. Ang next section, boy, illegal nga mahubsan ka gasolina sa Germany. Ate mga muna daw, kapila ko tayo mga preso
kon ang hindi ang imo nga Dala nga salakyan. nga salakyan German is made. autobahn. Autobahn, no. Yes. Yan ang German made na nga mga salakyan. Oo na. Tapos Illegal? illegal. Kaya ang Kung rin na di ka kasuguan, kapila na kumapriso eh. Come on. You could face a big fine, Connection Boy, if you run out of gas. Kagambaldi, and don't even think of walking to a gas station. Kay you'll get another fine. Ay, gali. Oo, kay delikado. Kung unsafe maglakat sa dalan, gidasig ang mga speed bike. Ang ila din nga point is, ga-drive ka autoban, tapos do si sino kada magpadlagan, maubsan ka gasolina. Wrong. So, illegal ko na. So, kung mawatan, hindi ka pwede ka bakal gali ang butas galon? Galunan? Hindi. Illegal. Di ano na lang na paglagan sa slakyan mo karon. Ti amo na gani, keep your eyes on your gas gauge kuno gani. Ti abay mo tantan way gid yan nalipat nga gid or whatever na nawadaan kaya gasolina. Ti bayad kaya sang fine eh. Ti dason ti mapaputughong kaya. Bayad ka man liwat sang fine. Ti hindi ka tugo, hindi ka to ka illegal to magtugo, magkuan ka, maglakat ka nga bitbit ka gasolina. May gani bayad ka fine. Ha? Dubli-dubli ang fine nga ibayran mo. Tulod mo pa to eh. Ati extra fine. Galing ko rin tulod mo. Hindi mo na pwede tulod ang mga automatic mo. Oh, yes. Kabudlay. Kabudlay, mas German. Hindi lang ko tayo sa German. Hindi na kasang automatic. Laban ko to sa multa, pirmi. True, ako man. Ako man action boy. Kasabad, no? Ang next action boy, it's illegal to hike naked in Switzerland. Adria, di sa ato niya legal? Sa atong grupo si pwede. Miss ka ng upper lang ng action boy. Abi ko ano yes, naked as in dyan. super naked. Ariyo, kay may... Inang butan, may wala ka top. Oo, di ba? Kay ginot. Ato ba na pagsaka ta sa yubo? Dito pwede mo. Dito pwede mo. So, sa Switzerland, nakop na ko to. Nakop ka na. Nagbayad ka na $100. Sus. Atong inuba ko akon nga t-shirt kay ang lakata pati oras mo. Oo, tapos tabuay na dara sagang wag ang tuhod. Hiking ito yata rin boy. So hindi gali pwede. Hindi pwede. Sa Switzerland dakop na ko. Yes, dakop ka na. Nagbayad ka na $100. Ang namin nga naked gali bisan ang top lang. Top. Ari siya gani ang $100 ni bare bottom walk lang ni. Bare bottom lang siya. Yung naked. Okay. Diba? Anong bare bottom mo? Bare bottom. Bare, iya nga bottom. Gani kita explanation mo pero tikatan. Ganina, hindi aki sa akon maludotag bare wala siya sa iya nga pangdalom. Why sa dargo? Dargo guro or short eh. Amo na nakabutang bare bottom. Ang next action boy. Hindi kaya pa ko bare siya po. Kaya sa akon yung wala na chin. Yeah, bare bottom. Anong bare bottom man? Bare lang iya bottom. Very clear explanation. Kay for me, na naintindihan ko wala, I forgot. Ako actually kainsindi ko. Ginapa-click lang sa mo para maintindihan sang hindi way kainsindi. Ang explanation mo, perti kathag. Mami Ems, perting anak mo mag-explain. Tap na ani. Tap na ani sa omas, tabo ni siya. Bare bottom. Anong bare bottom? Bare ba lang iya bottom? Butangan lang wala ang iya. Clear. Ang next action boy, illegal galing nga pakano ng mga pigeons sa Venice, Italy. Ang pigeon? Dira bala sa St. Mark's Square bala. Di mo na da mga pigeons na. Illegal pa kanon? Illegal galing pakanon action boy. Hindi sa pwede mabuburan? Hindi pwede. 2008 lang na ginano. Okay. Kaya di ba Naman, ano pa rin siya? Tikay kabudlaya, kambalila, it is said, the clean up from the birds caused each citizen to correct. Kaya gati ka kanto, dos lang ilang mga pupo, dati ka linapta lang. If you caught feeding the pigeons, Connection Boy, ang imo sining fine is 700 pounds. Grabe ba, kamal-mahal ba? Multiply mo pa na sa mga something like 60 plus or 70 plus. Do the math. Ang next section, boy, ang next naton, ano tanan ni illegal. Pero yung sulito ta lang. Don't wear Winnie the Pooh t-shirts kuno sa Poland. Sa Poland. Sige. Yes, di ba mo nahambal ta. Bana to kuno si Winnie the Pooh sa Poland. Adlaw, ang mapaambit naman ni Tita Wilma sa inyo kahapon ko na nadumduman ninyo atong dragon fruit. Baw sa pagkanamit-namit magdosang dragon fruit ni Jana Fernandez from Drama Department. Okay, thank you so much. Ang nagsulod naman sa pensar ko kaina nga nalabayan ko ang tinanok nga saging nga nabaligya sa gwa sang tsindahan pagliko gid sa ginasakyan ko. Anay, amo naman naguro i-share ko sa ila karon ay ang saging nga saba bala na. Ang saging nga saba ina na naman ang
ipaambit ni Tita Wilma sa inyo, may mga maayo man bala nga benepisyo para sa aton kung magkaon kita sang saging nga sabat, iba niya lakatan. Damo klase nga nga saging, di ba? May ada mga sweet banana or senyorita para sa iban, di ba? May ara nga ano pa gani ang isa pagid bala nga klase sang saging, kadamo nga sang klase sang saging, di bala? Ang green na nga maluto sa nami man sa himon banana cake, do something amo sina nagkalain-lain nga mga saging, pero nami gali ang saging nga saba. May mga maayo siya nga benepisyo para sa aton iya ikaayong lawas. Pero ano bala Tita Wilma ang mahatag sina sa aton, di bala? Magsiling tagani, wow, oo. Ano na lang abi, iban sina magkaon. Ano gani? Iban magkaon sang saging nga saba, hindi sila gusto tanukon, di ba la? Ang iba naman gusto nila inang habal-habal tanukon. Na iba niya gusto maluto, kauno nila. Wala sang may ginapasin o Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Babalik diri sa ating pagpangalaga diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa nasiling ko na kayo na maka-aksyon, ginpabati na naton ang mensahe o kung pila ka mga highlights sa speech kayo na maka-aksyon ni President Bongbong Marcos Jr. Of course, the speech maka-aksyon is composed of a lot of concerns, kaya diri mga paasalig, kaya diri nga mga pagpalayag, pagpasalamat sa publiko. Actually, kapilagid ka rin pasalamatan si former President maka-aksyon Rodrigo Duterte. Gin pasalamatan niya man kay na maka-aksyon ang iya ato anay nga amay nga si President Ferdinand Marcos Sr. Pero may ara man sa iban nga mga economic concern nga ginplastar dito. Kuha naton sang reaksyon. Ano ba lang ginalauman kung tani nila sa mensahe? Abi, anong ginalauman nila sa isa ka Marcos administration? Joining us this afternoon sa aton nga pagpangalagad is the Secretary General of the General Alliance of Workers Association or Gawa Negros, isa ka asosasyon sa mga mamumugon o kung mga employees sa Negros Occidental. We have Mr. Winnie Sancho. Sir Win, good afternoon. Si Aksyon John Diaz, Aksyon Radio, live kasubong. Yes, good afternoon, John. No? Kag labi na gid sa aton mga tagpalamati, no? Nga monitor sa imo programa. Yes, Sir Win, actually, no, kaina nagatag na sang iyang inaugural address si President BBM. Anong ginalauman nyo, Sir Win, kung tani ng ihambalya, or anong inyo diri nga reaction, no? Eventually or finally nagapungko na si President Bongbong Marcos? Well, with all due respect, no, to the elected President Ferdinand Marcos Jr., ang labor sector ya kadako gid sang expectation, no, nga dapat himuon, particularly, no, in the midst of the economic crisis that we are facing now, no. But why ko gid man pamatian sang pagkabilugan, pero ako I can glean, no, from the speech of President Bongbong Marcos, mayo ang iyang speech writer, no, mayo magplastar, no. Secondly, as in the case of most inaugural address, kalabanan sinada motherhood statement, no, kag mga rhetorics, no. Pero ang ato niya expectation tani nga the speech, no, or the substance of the speech could be converted, no, into actual actions or reality, no. Kasi kung magsiling siya nga ang pangarap nyo ay pangarap ko, Yes. Kung ano na yan, ning pareho man lang natin kung anong gina-aspire, amo man ang aton nga aspiration, no. But at this point in time, from the labor sector, anong aspiration bigyan sang labor sector? Number one, how to emancipate the workers from the bondage of poverty. Secondly, paano niya ma-address ang unemployment, no? Kada siguro ang kinahanglan gid ni President Marcos nga i-implement ang economic package, no, that would mitigate, no, the sufferings of the people now, particularly ang increases ang petroleum products, no. As a matter of fact, dyan, ang atong wage increase in Western Visayas particularly was negated, no, because of the unabated increases
in the prices of basic goods and services, no? Halos tanan subong apektuhan sining economic crisis, and words are not enough to appease the sentiments of the people. So we are hoping yang ang ginambalya nga mga para sa kayuhan will be done, no? It's not only putting theory, but theory into practice. I appreciated ang iya mga ang iya mga vision or mission, whatever, but that remains to be seen, no? We are not underestimating, no, the president of the Philippines, but in the past, no, as what we have experienced, kalabanan nga presidente, hindi man gid makatuman sang tanan niya nga ginhambal mo. As a matter of fact, kalabanan sila failure, no? Like in the case of President Duterte. Si ano nga legacy ang ginbilin niya sa aton, no? Hindi sa totoo, no, hindi man sila nga nag-criticize kita. Wala man gid sa sang legacy nga something that we can be proud of, no? So we expect that in the case of President Marcos, bilin na niya man ta later on sang legacy na makasiling kita nga that was the president, no? That we had elected, no? And dinhimo ya ang tanan na ginhambal ya. Kaya man, hapos mo lang magambal mo, mag-deliver ikaw sa isa ka inaugural speech o kung inaugural address, no? Will be appreciated by most people, no? But ang pinaka-importante, hindi lang kaundan, ano ang matabo, no? Pagkatapos sa imong speech, how can you convert this into measures, no? That would implement your desire, no, to change the lives, especially the economic lives of the people. Kay do pareho lang sa man sa gyapon, Sir Win, kay kung pamatian nato ng iyang speech kay na, do lagi blas ang specific program sa nga ginplastar. Like for example, I don't know kung ginaulat yung man Sir Win nga maghambal sa parte bla sa Endo nga ini. How is that? Ang sa Endo bla Aksyon, Sir Win, ang bisang programa ito bisa mga empleyado, mga mamugon. Actually, we are also waiting kung ano mga specific program, no? Pero kay na, may maaral sa ginbutang, ginplastar kay na, nga ginahingyo yung publiko, nga mag-upod sa iya, mag-isa, something like that. Kung mag-upod ya ang tao para sa kayuhan, mag-upod na. Pero kung paano mo implementar ang ginahambal, abing nga kayuhan. Like for example, Indo. Ginbito man ni President Duterte, ang Indo, allowed man gyapon. Karon during his time, I think ang dapat siya himuon nga i-fulfill atong broken promises ni former President Duterte, no, na tapuso na ang Indo, no. Kay man kabudlay mo kung maghambal ka bala nga tapuson tapos araman sa gyapon ti wala na end ang kuani ang Indo, no. But most of all, I think ang amon gid expectation, no, sa kay President Marcos is number one, the simple demands of the workers is food on the table, shirts on the back, and a roof over their head. Amo nang pinaka-importante nga basic needs. That must be fulfilled, no? Kaya ang centuries burden had been carried by the poor and the oppressed workers. Pila na ka-presidente ang nagambal nga pro-workers sila. Pila na ka-presidente ang nagabal that they will emancipate the plight of the workers. But unfortunately, no president had done something significant to improve the lives of the working class. Pero Sir Wayne, nagambal mas galing nga food is not just a trade commodity. It is an existential imperative. Kasi mayo mo na, no? Pero tani ang panungdungon pagid, yan basta malipat ko. Ang atong 13 million na foreign debt, more or less. 13 trillion. No? 13 trillion rather. Almost 13 trillion. Oo. Paano na, no? Pasakaan man sa central bank ang interest rate, no? Because hindi naton maanoy na nga mga kautangan, no? I mean, is kinanglan bala it's not only rhetoric, but there should be concrete measures. But it will take a while, no? We have to admit, hindi mga sila nga pagpungko niya dayon, maanoy ni dayon ang problema. It will take time, no? Kaya man makuha pa na siya mo pagka tapos siya nalibot sa mga tao da, mamangkot pa na siya kung anong ilang nga mga measures na pagkakuha, no?
it is also notable nga makita naton do mga recycled malingklabanan na cabinet member except for a few. Kaya okay man from one administration to the another. other. Ginlain mo lang ang kuan ang posisyon. To me, it is not a sign of good management except for a few yung yes. may aragin man daya nga mayo nga mga gaminite, no. Pero from one administration to another, from one master to another master, that would make a difference in political decision making. Sir Win, actually very concerned ka gini kag interested ka I don't know, and for sure you would agree. Ang bali action, Sir Win, there is a parallel problem in our energy supply. But supply lang gid ba lang may problema, Sir Win? Ang ambal ni President BBM, may ara kuno sang parallel nga problema sa energy supply. Ang pamangkot ko, Sir Win, para sa inyo, ang supply lang gid bala ang problema o kung mismo ang nag-manage sining supply sang energy? Ang energy or electricity, ang number one gid yung problema is that the institution that's supposed to regulate the distribution utilities are not effective. Okay. As a matter of fact, dinatolerate lang nila ang mga malpractices and corporate abuses. And ang kuwang gidaya nga nagamalang kurente tungod sa overcontracting, no? So ang kinanglan abi 30 megawatts, makuha sila 80 megawatts, 70 megawatts, 50 megawatts. Kabalo ka nagid nga sobra makuha ka kay nga the more, the higher the volume of electricity, they are the rules of the market, no, and not the rules that would reflect justice and equality for the consumers. So overall, Sir Win, yes. Overall, Sir Win, how do you find the speech of PBBM? Overall, ako appreciate, no, mayo ang kuan ang pagplastar, no, but then as I have said, words are not enough, no? Okay. Balikan nato, Sir Win, sa last portion. According kay Sir Win, na-appreciate nila ang speech diri, no? Pero may isa ko di ka pamangkot kay nato do full speech only siguro mga 1 or 2% lang ang nag-Tagalog. Sir Win, appreciated mo ang speech. Pero Sir Win, siguro mas mayo guro kung gin-Tagalog yan, no? Ang iyang speech, no? Oo, ang isa man datani nga kundi Tagalog ya, kundi mas maintindihan, no, ng mga kababayan natin, no. Oo. Kaya ang iyaya kay medyo may taglis man siya mo, mayo man nataning English kaman kung bumatian mo daw ka kahit saluting la. Oo, daw ka sophisticated. Sa akon lang yan, John, ang kinanglan niya sang mga mamumugo niya, kapin pagid mga common workers. Ang kinanglan nila ya ang language nga the more they can understand, no, in their own situation as workers, no. Ang lingwahe bilas ang mga kumuntao, no. Tigaling kay balo ka man basta inauguration niya daw pasyonsyon mo. Tanan-tanan day sa guwapo ka gwapa. But then we wish, no, the president could perform better than the former president. But of course, no, we have to admit that he is facing an insurmountable economic problem. If his economic manager could not effectively assess and evaluate the situation in order for the people to gain what we call economic recovery. Okay, sige. Sir Win, may concern pa kita ni pero lang-ala na kita sa tempo. So next guro mga istorya nato ng Sir Win, no, ang ibang pag mga concern. Thank you, Sir Win, sa mga time sa mong hapon. Salamat sa mga hapon. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat gid kay Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association Negros. Muna gani mga ka-aksyon, we would like to thank mismo former President Rodrigo Duterte sa iyang serbisyo sa pungsod Pilipinas. Hindi thank good job to the President kay sila ni mga servants ni mga sulugoon sila dapat sa nato mismo nga mga pumuluyo mga ka-aksyon kay sila ang nagapungko dira sa gobyerno. And job well done as well kay former Vice President Attorney Leni Robredo.
No, good job. Job well done, Ma'am Lenny, sa mga serbisyo sa publiko. And good luck man kay President Bongbong Marcos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, na 5:52 sa atong nga pagbalik. Ang balik nga report sa atong patrol kag sa balita sa City Hall diri sa gapon sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang Starlight Ferry. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Enero 23, 1899, ang adlaw nga gininagurahan si Emilio Aguinaldo bilang pinakauna nga presidente sang Pilipinas. Sa amuman nga adlaw, formal nga gintukod ang pinakauna nga Republika sang Pilipinas. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. With the full attributes of a state, 3 branches of government, a constitution, and territory under the authority of a government with an army. 123 katuig ang nakalikan, magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isa ka maragtason nga tion sa Pilipinas sa paghatag sa ikaduha nga kahigayunan para sa pamilya Marcos nga makabalik sa Malacañang matapos ang kontrobersyal nga pagpangalagad sang amay nga si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. nga amo ang nagdeklarar sang martial law sa tuong 1972. Emilio Aguinaldo, Manuel Quezon, Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Rojas, Elpidio Quirino, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, Ferdinand Marcos Sr., Corazon Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Benigno Aquino III, Rodrigo Duterte, kag subong magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas,
Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan ang kabugusan nga sitwasyon sa inaugurasyon diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Balita espesyal! Good morning! Redaction boy, sa mga aton balita espesyal, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, redaction boy. Layi, sa Canada. Ang Canadian radio, Action Boy, dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa atin, may mamanta na. May ang para sa mga FM station naton. Required na sila, OPM. Ang required na sila nga may certain time slot. Nga dapat i-play nila ang OPM. Yes. Ti amo man ato sa Canada. Okay. Ang next Action Boy. Maana ka. Sino nga ito? Si Bublé, Michael Bublé. Ano nga ng mga music man? Nang lipat ko. Lipat ko may basta ka madansi. And until I look at you, I don't pretend. Basta doon ka mga masaut-saut, tanay mga music. And in this crazy love. Dancing queen ni Yaya. Sabat. Crazy time, it's you. You make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo build up papel? Lunes. Kanidyan lang to po. Kanidyan. Abi ko na. Uy, sino to? Ay, kumanta mo daw. Milda Papin. Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali Celine Dion. Sakto, sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man na. Si Eric Tenerife na Perfect. Tapos dito ko sa sultan blanc. Tan. Na iyan na mga kanta. Sway gali ton, sakto. Ang next section boy, illegal nga mahubsan ka gasolina sa Germany. Ate mga muna daw, makapila ko tayo mapreso Kon ang ang imo nga dala nga salakyan. German made. Autobahn, no. Yes. Yan asang German made na nga mga salakyan. Oo na. Tapos Illegal. Kaya ang kung rin na di ka kasuguan, kapila na ko mapreso you could face a big fine, Action Boy, if you run out of gas. Kagambaldi, and don't even think of walking to a gas station. You'll get another fine. Ay, gali? Oo, kay delikado. Kung unsafe maglakat sa dalan, kidasig ang mga speed bike. Ang ila din nga point is, ga-drive ka autoban, tapos do si sino kada magpadlagan, mahuubsan ka gasolina. Wrong. Sa ito naman nga Patrol 2, sa ito nga Crosswind Patrol. May nga po lang kay Ma'am Christine Viñas Villalobos, Ma'am Jinky Dialagdon, good afternoon. Ma'am Ana Sinoro, Ma'am Inday Blasa, Kagawad Imbong Jo Campo, mayang hapon dra. Roel Montaño Vicente, Romeo Havilona, good afternoon. Ma'am Elvera Hilogo, good afternoon man. Felice Benzola, maayong hapon. Romeo Havilona, good afternoon. Sir Roel Montaño Vicente, maayong hapon man. Yari na ang balik na report sa aton nga Patrol 2 pod kay Aksyon Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa detalye, we have Aksyon Zil, may nga pon. Aksyon, naging panginbulahan isang Police Regional Office 6, si President Ferdinand R. Marcos Jr. Aksyon Zil, plastaran na, bikid doon medyo, yung mga signal. Go ahead, Aksyon Zil. Na dula
Liwat ba, check nato ng signal ni Aksyon Zil Minado. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Zil? Okay, check na to, no? Regarding ni mga ka-aksyon sa pagpungko sang bagong nga presidente sang Pilipinas, may mga reaksyon diri ang aton nga makapulisan diri sa Western Visayas. Balik si mo, aksyon. Okay, sige. Utod ko ng linya na Aksyon Zil basi vlog travel sila ako na nagabiyahe sila, no? Subong nga matanion. Aring balik report ni Aksyon Zil Minado. Aksyon Zil? Aksyon dyan, ginpanginbulahan sang Police Regional Office 6 si President Ferdinand R. Marcos Jr. bilang ika-17 na presidente ng Pungsod Pilipinas. Inspire ni Police Lieutenant Solis, tagapamaba sang PRO 6 nga mag-fully support sila sa tanan nga programa sang gobyerno si datong sa termino ni President Marcos Jr. Sumukang Solis bilang isang empleyado kaga police officers, kabulig ang PNP sa ilatutong mataman para sa kadalagaan sa mga tinutuyo sang bag-o nga administrasyon. Ang ini nga balita, ginadulong sila sang Life Extension Vitamin D3. Ang potent sa prescribed and recommended nga size sang vitamin D3, ang Life Extension Vitamin D3 ang 100% nga ginhimo sa USA kag the #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Ang Life Extension may ara free but quality medical checkup Life Extension Medical Clinic JS7 Building, Lacson Street, Bacolod City, halin Monday to Friday, kag alas 9:30 alas 9 sang aga to alas 3 sang hapon. Balita gikan sa patrol ni si Aksyon Zil Minardo una sa balita sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Evergreen Herbal Capsule mga ka-aksyon, cleansing And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Agad sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Webis kita nga presentation June 30, 2022. Kung natin sa Patrol Aksyon Zil Minado na Aksyon Ninyo Bugina, atong News Center Aksyon Dale Salazar. Dari sa atong studio ay Master Control Aksyon Oliver Pason, kag Aksyon El Rey Dotilios. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kanginan, Aksyon John Diaz, nga nagasiling nga katapos ng media, magaserbisyo sa inyo sa tion sang kasubok, kalipay, o kon kabudlayan man. Hindi inihambang-hampang ang amon ang kamatuuran gid lamang. Good luck Philippines! Peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!